Ang syudad sang Talisay, kilala sa pagdala sang gwapo nga serbisyo sa tanan nga Talisaynon. Halin sa patag sang social services, health, education, good governance, sports kag iban pa. Ini nagdalagid sang progreso kag pag-asenso sa aton syudad. Gani yari na ang magahatag sang tampad nga serbisyo para sa tanan nga Talisaynon. Ang magaduso sang mga pulisiya pinaagi sa pagpasar sang mga nagkalain-lain nga mga ordinansya kag resolutions. Gani magapadayon kita sa pag-updanay kag paghiliusa. Kaupod ang aton nga Vice Mayor nga nagahatag prioridad sa mga pulisiya para sa kaayuhan sang aton syudad. Ang nagapasiguro gid nga luwas sa iya obra bilang Vice Mayor ang iya mga programa para sa komunidad padayunon kag malabot pa sa mas madamo nga Talisaynon. Numero 1 sa pagserbisyo. Garantisado kag sigurado. Vice Mayor Nick Halandoni. Numero 1 sa balota.